Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 51. This time check is brought to you by Joy Dishwashing. Patuloy na sa tibay, may tagumpay. Mag-Bear Brand. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 52. Maayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinaryo na kita sang panahon, pero medyo alang-alang pataton sining Provincial Disaster Management Program Division sa aton sining ulihing bulletin mga kaksyon. Sa lakat sang panahon, gina-check na ton kay sa area sang Cagayan sa gihapon. Kwan pa dito, naga-ulan-ulan pa sa gihapon. Although ngayon si Bagyo Sara ang amat-amat na ginman nga nagagwa diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So kabay pa no sa masunod nga mga inadlaw, mangin tawhay na gid ang aton sining palibot no alang-alang sa action hands, no problema no. Batyagan taman diri sa Bacolod kag Negros Occidental matawhay ang aton sining nga sitwasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 53 na. Subong adlaw, Biyernes kita, Nobyembre 22, 2019. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayara na gid lamang kita sang 33 dias ang nabilin. Kag magalabot kita mga kaksyon iya kon 37 dias ang nabilin kag Pasko na. And kuana no, mayara kita sang mga 40 sobra ka dias na gid lamang ang nabilin kag magalabot kita sa panibag-o naman no, pag magalumpat naman kita sa panibag-o nga tuig 2020. Kadasig lang sa panahon mga kaksyon daw kasasan ulangan nag-Disyembre and subong pila na lang kadlaw Disyembre na naman kag ti bonus ano pa bi. Ang hinatagay sang ginatawag naton mga regalo, ang hinatagay sang pagigugma daw mo sinabala ang bulan sang Disyembre mga kaksyon. I'm sorry, 33 dias ang nabilin. I'm sorry, 33 dias ang nabilin kag Pasko na kag 40 dias ang nabilin before ang 2020. Action! Action! Radio! Radio! Normal late pa si ako Anyways mga kaksyon, sa nambala naton sa mga adlaw, Biyernes kita, Nobyembre 22, 2019. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards ining Aksyon Radio Bacolod. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa public affairs program
via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Dahil po lang direksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon, Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, sumong iya nga gabi, simple lang pamangkot naton. Binangigay karon ang mga opisyal naton sa gobyerno. Ini may koneksyon sa pagpatindog sang kaldero. Nga nagabalor sang 50 milyones pesos. Suno diri iya sa Duterte administration. Timay managaning nga bongga Jackson Hens ang aton sila nga pag-host ang 38th ASEAN Games, ano? Kag ipabugal naton nga ti hindi basta-basta ang pungsod Pilipinas. Pero ti ideal bala ina nga magagasto kita sang 50 milyones para ipabugal, pero sa likod sina pigado nga aton sa sitwasyon. Abi, i-text dirang inyo man ng opinion kag ipadala sa 0938-225-5017. Lines of Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. No, maintrang way labot. Anyways, mga kaksyon, on board na ini sa Aksyon Brian Morden. Updanay kita, top 9 ang takda sining gabi. Kuha na nga, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi? Ginapacheck naton o na reduction and defensor ang report nga may ara iya sang isa ka encounter nga nagaluntad sa Syria nga mga tinion, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental. Standby lang kamodra for updates ni ara section A nakatirada na. Kaga iplastar ta na karon dugay-dugay, ano? Sa iban pa nga balita mga kaksyon, ipaplastar taman karon liwat with Aksyon Nonoy de la Cruz. Forte sa bang seksyon Nonoy mo, halin sang Lunes nga balita ya dito sa Sipalay, ato balang diri una nabatian sang Lunes ang gabi nga isa ka 5 ka tuig nga nadunlan kag napatay gid sang warfare bla. O iya to balita ano sa Sipalay, nasundan ini sang pagluthang sang 8 ka tuig nga lalaki nga bata sa iya sini kaugalingon nga amay tinilikdan nga gabi nga naakigan si Aksyon Nonoy sang hepe sang Sipalay. Kagabi una naman si Aksyon Nonoy naman, no? Kay may ara to sang isa ka lalaki nga gin chop-chop i Aksyon Hens sang iya nga bayaw kag hinablos. Hay grabe, ano blang sala gid sini. So balikan tari karon, mustahon naton update sini. Kumusta na blang kaso nga ini? Naka-istorya na bala si Aksyon Nonoy de la Cruz kay Lieutenant Colonel Nisirato Sabando, ang hepe sang Sipalay PNP. Kabay pa, no? Kay si Aksyon Nonoy nakaseminar na halin kagabi, halin kahapon sa Aksyon Radio kay way kunok agis minar. Check tanig karon na. Kag update man naton mga kaksyon ining alleged nga himulos sang isa ka 19 anyos nga lalaki sa iya sining upod sa inom nga babaye nga nagaedad man sang 19 anyos lunsay mga estudyante sa kolehiyo diri sa syudad sang Bacolod. Kumusta na bala ini? No, update naton ini karon. Kag diri sa Bacolod nagmeeting na aksyonan sa pagbaligya sang libentador o kon palupok sa palaabuton nga Disyembre. Managamat-amat na meeting nagligad nga simana o kon bulan. According to the President of the Philippines nga mo iya si Tatay Digong, ngayon din siya magpasilabot pa Aksyon Hens sa mga pagsulundan sa pagbaligya palupok o kon may mga designated area, din pwede makapalupok kay ihatag na lang ang poder dira sa local government unit. Pero kung ako lang ang pasugtan, kung anong natabo last year, nga daw kajutay sa nagkalalukpan, bangod sang mando kay executive order ni Duterte, sundon tato. Sa mga LGUs naton, sundon tato kay mayong resulta, daw ay blaya problema, di bla na? Sige, daw mayo man nga balita, i-check taman karon ang dalag ko nga balita with Action Marlon Hinabiya, gikan sa Kapitolyo Provincial. Kag mga balita pagid karon gikan sa Bacolod City Government Center with Action Art Tatay Hupon. Sini nga hapon ang patrol may ginpadulungan, isa ka lalaki ang ginbaybas dira sa dalan Lacson, no? Ang aksyonan
on air na. Paki-write lang, Biki, doon di ko mag-gets. Doon di ko, wait tabi na anad, inapa-actionahan. I-write sa whiteboard, Nan. Sa diin, sige. Pag sigurado na, sulod dahil aksyonan, kay ikaw nga ton, sining pahanuton. Pero kung may interview kita dira someone nga pwede makatag information, ipasok lang kay birahon ta. Sige. Kaya na, may isa ka lalaki makaksyon, no? Dira sa atubang sang Mandalagan area. Lupwes makaksyon sa Mandalagan, nga ginbay bust, ahay kaluluoy man sa isa ka lalaki, action hands, isa malangka sa Shane na kosya, pero ginpahapa sang pulis, kaginpusasan sa madamo nga tawo. O galing kiti nakabayular ikaw sir no? May bitbit imo yang nga ginapatihan shabu, na baklan ka pa, ti mo nang dangtan mo, viral kagin subong, sa social media, kag una, of course, diri sa Action Radio, Bacolod. Sige, damo patang balita karon ginaaman para sa inyo subong nga gabi. Standby lang kamo sa aton sa mga nagalantaw subong sa Facebook page nga nagadamo kada gabi. Kagabi nga yo ko pasensya sa inyo kay nadula kita kalit amot ano natabo. Ano tani gani sir diri? Globe kita no sir no ang aton internet no. Duagid no nagkalawagtang kagabi na tingala man ako. Igo siya magbalik 5 minutes before mag-end man sa program ko tingaton sila nga mga tumalanaw sa Facebook worldwide, nationwide. Tida na balaka no tabo nga way natakabati sa ibang pagin nga balita kay Action Brian no. Sa Action Firing Line. But tonight di lang ko ka-sure kabay pangaton sila connection sa internet hindi man problema para tayo yon ang inyo sila paglantaw dira sa aton sila beautiful face mga higala. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Sige, amo na mga dalag ko nga balita sa lokal pero para sa dahan ko ay gamay ang mga dalag ko nga balita diri iya sa national mga kaksyon. Kay kabalo ka dalag ko man sa balita national ari na luoy gid ko ni sa area sang Cagayan ho. Kay nga aman baw mga masobra 10,000 ka individual kag 3,000 ka pamilya ini ang yara nagapabilin sa gihapon sa evacuation center bangod sa paglaslas sang bagyo Ramon kag Sara. Duwagid ka bagyo naglabay sila ti may ara sang 181 evacuation centers, 171 ka barangay affected dire kag 80 ka mga mo kon 20 ka mga munisipalidad didto sa area sang Cagayan. Didto gid nag-agi ining duha ka bagyo do tatlo gani mo nga way pakapauli ang mga kultura naton spuloy nila linaslas naman sila. Ay nako dito sa Mindanao iya ko di ginlinog. May balay ito nga naguba. Inaway ang tatlo ka miyembro sang pamilya kung sino ang gusto nga magpaubra sa balay. Kay gusto sang amay nga hindi pa ipaubra anay ang balay kay siyang masunod. Tinalinugan mo. Gusto naman sang anak nga ipaubra gila yon. Tinag-inaway sila, way blakway sang anak kag ang amay kag labuo ng anak. Ang anak li may armas, tiniro yang amay, pagtiro yan na igo ang utod pagid. Bangod langid sa pagpaobra sang puloy-an nga halit sang trahedya nga linog mga kaksyon. Samtang sa iban nga balita sa aton sining pagpangalagad iya subong nga gabi, ariho no kay kabalo ka ining madakpan bala sa vape bala, ining nagasuyop sang electronic cigarettes mga kaksyon. Kanabayara diri sang order si Presidente Rodrigo Duterte nga dapat pangdakpon ang nagasuyop sang vape nga ini nga ara sa pampubliko yang lugar. No? Ara iya sa pampubliko nga lugar. Okay, go ahead aksyonan. Balalan da kay pag-ara na hanuton ta riyan, no? Suno kay Duterte tanan nga naga-vape dira sa pampubliko nga lugar, pangdakpon, no? So wala pa man nakapamanaog gani sang papilis abi o dokumento nga dapat dakpon siya mo na. Police mismo nagmando man nga dakpon kag dalon sa police station kag of course ini sila ang ipablatter mga kaksyon, no? Ipablatter ini bangod nga nakabayular sa paggamit sining e-cigarettes ini sa manamo iya nga tawo mga kaksyon dito sa diri sa aton sa pungsod Pilipinas. I'm sorry gid daw di ka concentrate kay ginauna ko subong aton sining linya. Online sa Firing Line. Daligid lang mga kaksyon, daligid lang ano. Report!
Sa aton siningalinya, we have 303rd Infantry Brigade Commander, si Brigadier General Benedict Arevalo. Sir, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi. Magandang gabi sa mga nakikinig. Yes, kaninang umaga lang po tayo nag-interview regarding doon sa posibleng ofensiba po na gagawin ng NPA ngayong gabi, ngayong hapon. Meron ng encounter, sir. Saan banda ito, sir, sa Negros? At kumusta na po ngayon ang situation po? Oo, kung matatanda natin yung kagabi, di ba may pinasok na bahay ni Kapitan Barangay Arlie. Captain Zambrona doon sa... Sambrona. Oo, doon sa Isabela. At Aha. yun ang tinanong mo sa akin kaninang umaga. Yes At po. ang sabi ko nga, kailangan natin magpaigting ang ating operasyon at itugisin nga itong mga armado na to. At doon na sila nag-abot. Ito yung grupo rin kagabi. At ngayon nag-abot na sila dito banda sa Sitio Tambo, Barangay Santol, Binalbagan. Kaninang alas 4 ay nagkabakbakan sa pagitan ng tropa ng 62nd ID. At itong ang mga NPA na ng Gambala sa pamilya ng Zambrona kagabi. No? So nag-abot sila at nagkaputukan. At so far ngayon, meron ng isang patay na NPA at saka isang nahuli. At medyo dumilim pero tuloy-tuloy pa rin ang clearing operations at saka pursuit operations. So wala pa rin akong full report. Initial report pa lang ang nabigay ng Battalion Commander, si Colonel Dacuscos. So hinihintay pa natin yung full report nila. At yun na yung sabi ko, ang ganyan talaga kahinatnan ng mga NPA sa kwento natin. Tatlo lang naman ang kahinatnan nila. Kung hindi mapatay, mahuli, or mag-surrender. So ang pinakamainam dyan ay mag-surrender na lang or magbalik loob para mabigyan sila ng pagkakataon mabuhay muli ng normal. So ito yan bang... ang nangyari ngayon. At hintay-hintay pa natin ibang development at may clearing at pursuit operations pang nagaganap ngayon. Okay, sir, ito yung sinabi niyo po, merong isang patay. Nandyan ba ngayon sa poder na ng tropa ng gobyerno itong patay na ito, itong isang nahuli na ito, sir? Yun ang hinihintay natin na report kasi hindi na natin masyado makausap pa yung tropa at nagmamaneuver pa kanina. So may panakanakang pagputok. So hindi sila basta-bastang maka-clearing at yun ang hinihintay natin na report. But ang ayon sa Battalion Commander, maganda naman yung napwestohan ng tropa. Nasa taas-taas tayo at medyo nasa baba yung mga nakalaban nila. Kaya mukhang pabor na pabor yung inkwento kanina sa atin. Sir, may nakuha ba tayong barel mula doon sa napatay, alleged patay at saka nahuli, sir? Initial, hindi pa nila mabigay ng detalye kasi nga nagki-clearing pa, nag-scour pa ng area at barel at saka ibang mga gamit pa ang hinihintay natin na mai-report nila hanggang mamaya. At hindi ko naman sila madistorbo ngayon. Baka may mga importante pa silang ginagawa. So, hinihintay ko na lang humupa muna yung inkwentro at maya-maya siguro makakuha tayo ng maganda-gandang report. I see. Pero sir, kumusta yung area? May mga displaced ba tayo ng mga civilians doon, families? Pakiulit? Mayroon na displaced doon or mga evacuees na nangyari? Wala naman, medyo so far wala pa. Pero pag kalauna naman pag ganyan, hindi naman natin may iwasan matakot yung mga nakatira dyan. At magko-coordinate na rin tayo sa LGU kung sakaling meron. Sir, mga pero yung nahuli pala ay isang wounded pala yun. Wounded? Wounded yung nahuli na isang NPA. Tapos hinihintay pa natin yung ibang development maya-maya. I see. Sir, ilang oras, ilan lahat yung na-enkwentro nila, sir, more or less, sir? Yung estimate nila nasa mga 15 hanggang 20. At yun din yung estimate kagabi na pumasok nga doon sa Isabela. At yung terrain medyo bulubundukin at manaka-naka mga bahay doon. At yun nga ay nagkaabutan sila doon sa medyo mabundok na lugar ng Binalbagan. So itong wounded ngayon, sir, nandyan na sa poder ng Philippine Army, sir, maliban doon sa patay na sinabi mo kanina? Yun ang inaasahan natin na nagawa na nila ngayon at
sabi ko nga, medyo dumilim kasi kaya hindi sila masyado pang makapag-clearing. At hintayin nilang maklear yung lugar talaga. Baka may mga naiwan pang iba doon. Ibang gamit pa na naiwan. So, kailangan isuyurin na naman yung lugar na yon. I see. Sige. Update lang kami mamaya, sir. Kung merong update, tatawag kami sa inyo. Maraming salamat po, sir. At mabuhay po kayo. Sige, maraming salamat. Magandang gabi. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Ang Commander Makaksyon sang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army diri sa probinsya sang Negros Occidental. Brigadier General Benedict Arevalo, no? So may isa ka wounded na subong sang sa tropa sang Philippine Army sa Rosea pro i-check na to ni sang dugang pagid karon. Plus may isa ka alleged nga patay sa bahin man sang NPA. And way man gid sa mga apektado nga mga pamilya sa nasambit nga lugar dira sa area sang Binalbagan. Sini mga alas 4 sila nagtinabuay dira. And mga 15 ka persona ang naengkwentro sa trupa sang gobyerno kag ginapatihan nga amo ini sila ang nagsulod sa puluyan ni Barangay Kapitan Arlie Sambrona dira sa may Barangay Tinungan Zone 2 ini, no? Isabela tinalikdan nga gabi. Ay grabe, yan wala untat nga linagsanay check pa naton karon kay padayon pa ang hot pursuit operation sa Philippine Army sa nasambit yang nga lugar. Stand by for more updates angot sa ni mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Sige, basi ba try na to aksyonan makahuli kita da sang tuwag sila gani numero sang Barangay Kapitan Abi sa area sang Barangay Binalbagan gin-mention ni Sir Arevalo. Iti, kung mayra sang tiruhay nga ginatawag, hindi mahimo nga hindi magkugmat ang mga civilian diri, ang mga pamilya diri. May mga evacuees na kita, din ang ilang sining evacuation center, agad secure ang ilang sining kabuhi, kaya ang balaw ay nagapangilala kung civilian o kung NPA ang kwentro nila. O kung katapo man sang Philippine Army, no? Way niya nagambang excuse na kaway kalabot di sinaway. So, ang pinaka-affected dire ang mga civilian, mga kaksyon. La 7-12. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Balikan ko na karona sa aton sila nga pagpangalagad kay aksyonan lang bahala da ngita sang iban pagid nga mga information regarding sining nasambit yang encounter. Balik kita diri sa dalag ko nga balita sa national mga kaksyon sa nambal ko na kaina ang presidente nagmando nga tanan nga vape sa pampubliko nga lugar pangdakpon kag dalon sa police station pagkatapos ipablatter i-confiscate ang ila sining nga e-cigarette kag papulion man lang sila. Pero ang kuandiryo ang Integrated Bar of the Philippines o kon IBP nagpalayag nga ang tanan nga madakpan sa vape pwede makapadulong sa IBP. Kag mangayo sang bulig suno kay Attorney Domingo Cayusa, grabe no. Kay wala kuno sang klaro ang ining pagdeklara nga hindi maka-vape ang isa ka tawo sa lugar nga anti-smoking mga kaksyon, meaning ang ini nga lugar nga mayara sang anti-smoking o kung anti-smoking area, sigarilyo lang ejection hands, wala labot ang vape nga initi tuod man. Hindi man na pariyo to ng vape sa sigarilyo mo. So sunod diri sa IBP, so why ni sang klaro. So kung sino da ang madakpan nga dalon sa police station kag kuno nang himuon kadto sa IBP kay buligan kamo. Maning lain sponsored Pilipinas. So ang PNP pwede gani ko naghambal man nga pwede gid maka-vape ang tawa sa mga designated area, no? Kag ang executive order nga pamalabagan ang sigarilyo man ang matuod hindi ang vape mga kaksyon. Ati sige hulat-hulaton ta ini, no? Sa iban nga balita sa aton sini nga pagpangalagad didto iya sa national. Kabalo ka, ining SEA Games nga ini, nagkontrobersyal gid ini mga kaksyon, no? Ay nando nga sitwasyon ini. Bangod nga padayon gihapon ang pagsinabtanay, una nga gin-question ni Senador Franklin Drilon ang presyo sang kaldero nga nagabalor sang 50 milyones pesos. So no kadako gid ini nga silindutan kakalayo ini 50 milyones gid. Pagkatapos ini gamit ano dayon? Ano mapuslan tas ni pwede taktig-ang de? Pwede ta kaluto linaga, di pwede ta kaluto sang sinugbang nga bangros, baboy o kuno nga sitwasyon. Why naman dason? Sigurado ko after that sining SEA Games kay ni, malumutan na nada. 50 milyones pesos ang balor, no? So sunod diri mga kaksyon iya sa kay Alan Peter Cayetano. Amo ni siyang chairman sang
committee karon sa SEA Games nga nag-host kita diri sa Pungsod, Pilipinas. Siya ning kontrobersyal karon nga walwal ni Drilon sining nasambit iyang ginatawag naton 50 milyones pesos nga ini siya makaapekto in action hands sa mga atleta naton sa Pungsod, Pilipinas. Siya pero kung magkalapir din yung mga atleta naton bala sulon ginis Drilon di mo no. Ano bang labot iya sa kay Drilon iya kay nagtuki malani kon pilagi balang gasto kay do kadako gin man matuod. Kay ti ginhambing nila ini nga kuno ang Malaysia last 2017 nagpatindog man sang kaldero 85 milyones pagidang balor to gani mo. Isundon tato sila iya nga kita diri sa Pilipinas nagaigod kita sa kapigaduhon. Bawa ari man yang sitwasyon. Ang Pinoy amo gina mo, ang Pinoy kadtuan mo sila balay bisan waywaay na gid ang mga pinggan to nga tinago amo nang ibukad na kami bisita kita bisan waywaay kay naging mangutang para lang gid nga ipakasal bongga, ipa-birthday bongga, buniyag bongga, tapos ang celebration nga kay wala inog bayad. Kag ginasukod nga panago na, kag mahambal pa di nga hindi lang paghambal nga ari ko di bala nga wala kudi. Ti kabalo kamo ining gasto karon sa SEA Games nga ini. Naglabot in action henso sa 11 bilyones pesos ang pagpatindog sa mga pasilidad dito sa Clark, Pampanga. Kagagining 11 bilyones pesos nga ini kung kabalo lang kamo mga kauturan ay aragay inutang ini sang Pungsod, Pilipinas dito iya sa Malaysian firm nga balayran ta ini mga kaaksyon. Sino mabayad sa ini? Hindi si Cayetano kundi kita iya nga ultimong naga-tax sa gobyerno. At naga-tax giman si Cayetano kiti dako man ang iya sining wealth mo ang iya sining kwarta pero ang ginatax siya na masidra man na halin man sa bulsa. Bulsa sa gobyerno do mo na blang nga sitwasyon no. So suno kay Cayetano wala sang issue diri kay nga aman gingasto taniya para bongga ang aton sining nga pag-host sining ika-30 iya nga Southeast Asian Game mga kaaksyon. Sige pa bongga lang kapo ang mga tao ga turong ang matas kapigaduhon. Aksyon! Radio! Ambala niya ding grupo nila ni Drilon sa mga double standards. Ini sila kon kay Duterte gani hala banata nila tudo ang ilang mga proyekto do simple man no. Tsakto man si Cayetano kay kon si Drilon pambalo na tondo por titinlo kasi tao pero sometime nila sa una porte man ang gasto nila do sila man nga panag-iyaman sa Pilipinas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. In short, mga kaaksyon, ini sila tanan palariho gid lamang. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ikaw ang isa ka opisyal makabati ka sang kanta sang Glock 9 nga upuan, hindi ka ba tinggilan, makinchindi ka naman, no? Pati si Sir Elray nagayuhom siya. Pero ari, suno kay Cayetano siya kabalo ka mo, mga kaaksyon, world class iya, ang dating sining nasambit iya nga facility mo. World class iya. Siya mako mo na ginubra lang iniya sang 18 lang niya kabulan sa puwerte kabaskog nga architect suno siya. Di ba na gastuhan tayo sang 11 bilyones pesos? Di makin mo yan, ang 11 bilyones pesos na igasto talang tanan-tanan dira. Nga kinahanglan tagid abing magpabongga gid. Aron nga kilalahon kita nga Pilipinas, puwerte no, bisan amon ni kapigaduhon pero ginamuma kita sang gusto. Waikbok balong ibang nga pungsod to naluoy na ni sa aton. Ang kadlaw guro to lang sa mga buang mga Pinoy no.
Bisa may waay nagid hala mangita pag isang ideya para lagi kuno ipasikat nila bla. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pero ari yang tululopang doon, no? Kay sumo nga adlaw, gina-commemorar Action Hands ang ika-napulo na katuig, no? Nga Ampatuan Massacre. Ang Ampatuan Massacre mga kaaksyon, ini nagluntad ini sa basi wala ka nalipat kamo dira. Ini nagluntad ini sa tong Nobyembre 23, 2019. Dito iya mismo sa town of Ampatuan. Sa din mga kaaksyon, ini nga mga binulan, naglakat ang grupo iya sang grupo ni Ismael Mango Dadato. Upod niya diri ang iya sini nga Vice Mayor sang Buluan Town nga sila ang maga-file sang kandidatura sa pagka-gobernador batok iya sa mga pamilya Ampatuan. Imagine mo na ang apelyido sa mga suspekto Ampatuan ti ang town Ampatuan sa area sang Maguindanao or Maguindanao Province mga kaaksyon. Ang natabo diri while ngayon sila ang nagalinakat, no, kay kabalo ka manuglap, lapit na to ang national elections sa 2010. So nag-file sang ginatawag na ton COC, Certificate of Candidacy mga kaaksyon. While nga nagalakat ini sila, tuman kadamo ang nag-ululupod diri sa pamilya iya ni Ismael Mango Dadato, no? Agod nga siguraduhon nga kung may ara sa may matabo sa ila, hindi basta-basta kiti damo sila mo. Agod inkwentrohon ang mga pamilya Ampatuan. While nga nagalakat ini sila padulong iya sa Comelec, binanggaan ini sila kag pinaarakan mga kaaksyon, no? Pinaarakan ini sila sang luthang sang tuman kadamo nga mga armado kag ang resulta diri 58 ang nagkalamatay. Mula nang magkaisip ay nagistan ko ang problema hanggang sa kasalukuyan akin pang nakikita tuloy pa rin ang Nagalakat ini sila mga kaaksyon, simple man lang ginahimo nila mo. Nagpangamuyo sila o bayan sila sa mahal nga Ginoo. Kay kabalo kay ni mga Ampatuan, mga touchable ini. Kumbaga ka budlay gidya pierdihon. Dira sa ila sining lugar mga kaaksyon. Rinatratan ini sila dira. Pagkatapos ang resulta 58 nagkalamatay, upod na dire ang 32 tanan iya ka mga miyembro sang mga media. Nasa tamang balita. Daligid lang dola ito na pindot ko, no? Mayara sang 32 iya ka mga miyembro sa media. Sa 58 nga nagkalamatay diri, grabe ang mas grave diri mo. Imagine nyo na mga kaaksyon nga, sir, basi mapagwa mo lang da Sir Il Rey, no? Ang mga literato. Imagine nyo na iyang pinangbuldos ato sila. Ginbuhuan ang lugar sang tuman kadako nga daw kawa pagkatapos pinang lundo dito ining 58 nga mga nagkalamatay mga kaaksyon. Aksyon! Radio! Ay grabe iya. So pagkatapos sa to, inayawan papangita ang mga pamilya nila kung dinagadto. Kiti dito nila ginbutang sa lugar nga daw hindi gid abi makita, no? Imagine mo tong iban nga pagkalkal sang buldos dito sa ginbuhuan nga ini nga lugar. Gakadala iya sa buldos kag ining bakho yam. Paggandos ang bakho mo na o gasakay iyang lawas ang tawo iyang patay na syempre gintampukan sa duta. Hamakon nga ratratan kay mo sang mga tuman kadalagko nga mga armas luthang. So ini natabo ini sa area sang Ampatuan, Maguindanao because sang ginatawag naton interes iya sa puder. Interes sa puder nga hindi magpasupil nga base maislan sa pwesto kay ining si Ampatuan, tuman kabaskog man sila nga lugar mo. Pero sang gumawa ining si Mango Dadato Ismael mga kaaksyon, daw na threat gid sila. Bangod nga ti baskog man mo, no? May inugbato man nga nakaupod to ang katapos sa media.
Kay gusto nila nga makitaan sa katapos ng media ang pag-file na sang COC sa madugay na nga panahon nga may ara sang nanikasog kag nangisog nga makabato mga kaksyon sining Ampatuan family. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Perti yan, no? So, subong adlaw sa nambal naton, ika napulo na katuig mga kaksyon. And ang masubo lang diri, kaysa napulo katuig na ang nakaligad, wala pagid mahatagan sa nga hustisya ang kamatayon sining nasambit iya nga 58 nga nagkalamatay bangod sining politika nga interes mga kaksyon. Bangod sa politika nga interes, sa 58 o kon sa 32 iya nga makatapos sa media, may ari di taga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. May nagkaladak pa na gidmaan, no? Sining nasambit yang Ampatuan Massacre. Pero way pagid mapamatbatan, in fact iba nakagwa pagani mo. And ang nagkaladakpan ditri amo ni mga Ampatuan family, no? Ang iba nagkalamatay na lang bagod sa balatian. Pero naghambal gyapon siya bisan napatay na tutod bangod sa balatian. Way gyapon sila nalipay ang mga pamilya kiti way man niya nabalusan gid abi sa pagkapatay sa ilang hungod nga pagpatay. Sining nasambit iyang mga pobreng gusto malang kuntani nga bag-uhon ang lugar sa ila pananawan nga kinahanglan may bag-o na nga leader sa among nga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Okay, la 7:26 mga kaksyon. Diri sa syudad sa Bacolod, may ara sanggin patigayon kaina nga isa iya ka programa. Sa diin mga kaksyon, nagsindot sila o nagsindi sila sang kandila. May isa ka prayer dira sa Negros Press Club. Pagkatapos may ara sang marker dira sa may Bacolod City Public Plaza. Kag didto liwat nga nagpangamuyo ang madabo nga katapos sang media diri sa syudad sa Bacolod. Agod nga hingyoon sa gihapon ang hustisya sa kamatayon sining mga nagkalamatay mga kaksyon. Kwertino, inablang ginatawag naton nga iban nga mga pamilya nagpadulong didto sa lugar kung diin sila pinanglubong agod nga magsindi sang kandila. Pero ang iban to do hindi magkadto sa lugar kay makitaan pa lang nila ang lugar nga ato. Kadto nilang lugar nga ato, layo pa lang nagatululo ng luha nila bangod nga inang madumduman nila ang natabo sa ila sining pamilya nga wala gid ginila uman na kuntani mag-file man lang ato sang Certificate of Candidacy. So amo na yak damak sang politika, Action Henry. Amo na yak damak sang pamulitika diri sa pungsod Pilipinas. Amo na yak delikado sang pamulitika or hampang politika diri sa pungsod Pilipinas. Di ba inas na lang isa ka lugar, no? Actually, hindi lang sa area sa Maguindanao, nagakatabo ining pinatsanay kon politika ang paghahambalan. Bisan diin nga probinsya sa pungsod Pilipinas, basta politika na ang paghahambalan, may nagakalatumba. Kagyad tong mga katapos ang media, 32 ato sila nga nag-upod man lang, agod kung tani nga i-cover ang pag-file sang COC sang ining ni Ismael Manggod Dadato na ulamid pa sining nasambit iya nga trahedya. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Madam Marcel Espina Makaksyon, ang presidente sang inyo JP diri sa Bacolod kag Negros. Ma'am, good evening. Hi, Action Brian, may gabi. Salamat gid sa Katsay mo nga tagpalamati may gabi. Yes, ma'am. Salamat gid sa time na pulo na katuig ang nakaligad sining Ampatuan Massacre, but today still uyango sang hustisya, justice ang family sining mga nagkalamatay, ano? Anong mga programa diri sa syudad sa Bacolod in connection sini ma'am?
O nang subong very ano gid no, very meaningful gid ang atong pagko-commemorate sa nga 10th kay kun this year ginapaabot ta ang conviction, hopefully ma-convict no ang ang mga suspects, especially the mastermind. Ang supposedly ang ilang hambal sa ang judge from Quezon City, ang decision tani supposedly ma-out November 20 this year. Okay. Few days lang mag-10th year, no? Kaso nag-appeal siya for extension, and then the Supreme Court nag-rule na on or before December 20, ipagwa na ang promulgation sang ini nga kaso. So 101 people were here or were nakasuhan, no? Were on trial. So po di sa ginakasuhan ng 3 ka-brothers sa mastermind. Yes. Especially Isalde kag si Andal Jr. Si Andal ang Patuan Jr. Supposedly ari ni siya kuno sa crime scene when it happened, no? Ang pag-checkpoint pala. According to the witnesses, he was seen in the area with more than 100 armed men. And then si Andal Jr. allegedly kuno login tamba niya ni ang wife ni Mang Madato. So, and then ang ilang tatay nadakop ni siya no sa 2010. Si Andal Patuan Sr. He was the governor at that time when it happened, no? So, napatay ni siya in 2015 of cancer. So, amo na Action Brian go-join kita no sa panawagan sa pamilya, upod ng mga media workers na convict no for conviction kay naba na ang ano na naning what does it say about our justice system, no? Kung ang hindi nga kaso, hindi ta makaget conviction. Very kadako sa nga kaso. Imagine na, 58 ka individuals, no? 32 of them, journalists. Sa 58 na, 32 journalists, may 20 da, no? Parts of members ng Patuan. Sa mangunga dato na family and then their supporters. And then 6 of those, may 6 pagid nga actually, hindi sila part ng convoy. It so happened, nga ara lang doon kasunod man sila. Grabe, no? But during the checkpoint, naupot sila pag flag down no, sa mga kapulisan, and then it so happened nga nagalabot mga motorista ni sila galing nga nakuha na sila, mistaken identity. Dala lang do. Upot sila doon na timingan man bala. So, nakabandot isang natabo, di ba, nga mga media, makover ni Tani, no, sa pag-filing of COC ng mga pakandidato, gobernador, no. Kaso, ang according sa mga reports man, no, accounts ng mga witnesses, kag sa mga, supposedly, the early do Tani sila magwa, kaso wala kagwa dayon, kay because may mga security concerns. However, ang lain lang kay do tatlo ni Kamas gravesite. Ang pukay sa bako, no? And then, may sila, there's an intention to bury it, especially ginunang salakyan. Ang iba ng salakyan, may mga patay pa sa sulod. So, grabe, you know, the gruesome and ka-gruesome, ka-brutal sang natabo sang 10 years ago. So, that's why actually, Brian, at that time, fresh graduate ako eh. So bong pod na tasang papanawagan no for justice for the family. So really hope na justice will be served no sa pamilya, sa pamilya. Amo na galing no napulo nga tuig na bisan isa do way gid may nakit-anda nga sure na yun convicted na ni siya. Okay, we don't know kana ang justice system naton sa pungsod Pilipinas, but hindi ta magid too much nga ma-blame naton ang aton sini nga mga justices dira or sino da mga judge naton kiti ginatun-an man ni nila. Pero, di ba sinaga-iral gyapon, Ma'am Espina, Ma'am, ang kwarta gyapon? Ang
pagtudlo nga idiktahan sa ato nga obra, Aha. kung mo na nga context, ay wala ko kabalo sa ano nga context yung hindi na mean. But really hope na kung diktahan ta siya, syempre hindi man ta gusto diktahan ta sa aton obra. Next time man sila, hindi man na sila gusto nga diktahan ta sila sa nila obra. Nan, ang Diba? wala si Perado. Oo, Kita pero eh. ang point ko lang, nang basta importante, wala ta may masabad sa aton nga obra or wala ta matapakan sa aton obra. Just continue lang sa aton nga obra. Yes, amo mala na nga ako na. No? Anyways, ma'am, salamat ng gabi kag mabuhay ka Sige. na. Okay, thank you, Action Brian. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Wala gid gali mga tagan isang hostisya pa bisan isa daw wala gid konbiktado, no? Kaluluoy sa mga biktima. Alas 7:36 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton, pasaysay talawat ka aksyon nonoy karon ini tabo iya nga pag-chop-chop sang isa ka lalaki o kon duha ka lalaki sa isa man ka lalaki. Grabe nga pinatsanay sa Sipalay no tabo na daman na tatlo kasunod-sunod ni kadragko nga balita si Palay daw mursya man no sa nagligad nga binulan. Sa aton pagbalik karon alas 7:37. Objective. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest.
We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon! Firing Line! Aksyon! Firing Line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya
ang mga nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang mga nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang mga nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang mga nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line!
kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Brian Morden. Sa Aksyon, Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:51. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon. This time, ginadulong sa aton ang mga balita kaina sa nga may problema sa mata, sa pananawan, basi nagakurap-kurap na ina. Sipon, ubo, hilana, trangkaso, kag palanakit sang kalawasan, may ang yung sini combination ng mga Zanton Plus Herbal Capsule na nagatunaw sa nagatubo-tubo nga mga bukol-bukol dira sa imo sini nga lawas. Zanton Plus Herbal Capsule kag may TC. Aga, udto, kag sa gabi, wala gid kontra-tiyempo. Aksyon! Aksyon! Radio! Radio! Ante sa report with Action Marlon Hinovea, ubuhinan ko lang na gamay nga aton sini nga mga, aton sini nga mga mensahe. Mayang gabi lang kay Inting Bibo. So, sir, good evening dira sa Mycilin Homes. Kay Jack Balaan, Birador, good evening, Action Brian, tamyaw ko lang Brillantes family sa kay Lenny, kag Lola Consing Dorias, Sampurok, Marang, Mandalagan. Yaraman si Renz Negros, good evening, Action Brian, gamonitor kami binalbagan, greet ko lang da si Jorens Maringal, and Summer Tagaraw. Sir, update encounter sa Army Kagin PA sa Santol, Binalbagan. Okay, na-interview na gina. Good evening, Firing Line, watching from Hong Kong. We have si Sir Steve Ryan Clavero. Pa-shout out Clavero family, Central La Carlota, nag-monitor subong sa Riyadh case. Salamat. Sir Roger Montalvo, sir, good evening. Si Johnny Arnaiz or Aranez, Kasipong, good evening, Action Bray. Watch kami subong live stream diri sa Sipalay City. Salamat. We have De La Rosa Lovis JM watching from Hong Kong. Imbon Jocampo, may gabi dira sa Maaw. Si Rowena Jopines Bakiano. Salamat. William Pragados Dumdum. Salamat, gid. Si Disime Gaho sa Isabela, nag-monitor. God bless ko na Isabela. Araman si Misifi Compuesto to BC, salamat gid. Edwin Pineda, sir, good evening. Erna Colindres, Manjo Arniho, good PM. Allen Transporto, good evening, Action Brian. Monitor lang ko to Allen Masvel, Barangay Cubaya. Monitor man mga Angel sa EJ, Joy, Len, always monitor Tatay Moroy, Nanay Leyte, dira Mama Edna, Lapar, monitor man. Salamat dira sa inyo. Kaburog, Noel NJ, salamat. Robe Rosme, salamat man. Nonali Sandag Valles, si Ami Rivera Cural, Mike Seba, salamat. Torres Manzano Jr. sa UAE rather. Judith Calvis Pamposa, salamat. Kag si Kuana, may gabilang kay Kakashi Dave. Commercial pa to gina, Dave, kung nga daw gasulit-sulit ang makitaan mo sa Facebook, ha na? Subong banat naman ta sa aton sinibalita. La 7:54. Capital Reports. Unahon ko lang sa Action Marlon. Standby ka muna karon sa balita ng Action Nonoy ha. Sa Chop dito sa Sipalay. Action Mar, mayang gabi. Action na Bray, ang latest aning balita sa panaad Paga Stadium kay man tutup na lang mga boss kadlaw Sabado. Uy. Ang illegal occupants, ang illegal settlers or illegal structures. Ato mga nagabaligya bulak? May ara action na bray sang consideration. Lagi natag silang provincial government. Gabaligya bulak, gabaligya tanom. Kung naging tagaan silang notice to vacate, katutong buwas kadlaw. Ang pagkakas sang struktura, tubtub dagil lang niya buwas. Kinalaw, way na sang struktura, way na sang balay-balay, way na sang katindog dira ng mga tulotopangko, kag huluhaligi. Kakas gina-aksyon na bray, boss. Limpyo ginigali. Pero ginhatagan sila sang dugang time ni Gobernador Lacson nga mapaubos na lang baligyan nilang tanom nila. Ay ti kung sige lang na dugang ka na adlan. Hindi na pwede paduangan. Ibaligyan na lang aksyon bray paubos. Kay ginhambal sa mga gardeners, by the way, mga gardeners, ang ginatawag garden shops, 15 lang sa bilog daw. 15 lang. 15. May isa ka car shop, may isa pa kayo isang car shop, isa ka car shop da. Baligya sa lakyan? Ulubrahan? Gapangayo, Kag may pulo ka illegal settlers.
kakas ganing car shop. Hindi kadlaw ko sa imo kay may ulabrahan ka sa lakyan sa pada. Ganing sulod compound. Te ginusisa mo. Pati sa action Henry kibot mami. Ginusisa gid mayo action bray kay clearing operation ka ba ginapatigayon. Ti ang isa ka car shop pulo ka illegal settlers kakas gani boss. Ang mabilin lang ang mga tanom. Dama ko ba daw matolerante ni mga bulak. Iya. Okay, naghambal action bray mga gardener nagisuray sila kay Atty. Diaz sila niya. Kung sa iloho namon yakwat to namon ang laban nga mga tanom di makalamatay. Ay, okay. Masaylo-saylo abi no. Makalamatay. Kanugon kay kamahal action bray. Tido sa mga sitira ana dapat sila masitira na. Oo, hindi ni siling tanom lang action bray kada ko simple lang bala mga tanom per sa aton tanom sa aton balay. Santan. Okay na, itubsok na buhi na ya. Yes. Santan, ano pa gida? Rose dabi. Mga rose. Rosal. Bougainvillea. Hindi niya ng mga dekalidad din ang mga tanonggid. Kumbaga bilis ni tag 300 abi 200. Yes. So mahal ak sumray. Pero ayo ini pwede nga mapaubos na lang baligya. Kagapasunod ang bulan sa Disyembre, ang sumray among isa sang bulan nga pinakbakal. Bao tinagahilapit ang Pebrero, di ba? Panaad festival da kuntane. Oo. So nag-okay si Governor Bonglak so silig nga okay. Tub December 31. Bao ti mayo. Ang pagbaligya nila sumray sa sine mga tanom da. Pero ang illegal structures, buwas kinalang ng Waigidya. Kumayara gid mga mabilinda, provincial legal office nang bahala na sila. Basi kon pangganuyon da sila. Oo, force hindi man force evacuation. Force vacate. Force vacate. Hindi man pwede nga balon nga tabugon na dakulain man nga. Pero sa nga ayoon sila. Maghalin na sila. Maghalin. Basta mo na. Damo pa buwas mabakal na nga mga tanom. Hindi lang pwede pagtulugan, guro. Bawal ang tulog subong. Tino si madula mga tanom. May ikwan man. Hindi, ang security ang sobrang ginhugtan. Okay. Ang pagsulod gwa sang mga tawo. Kinanglan may oras. Kung gabi limitahan ang sumray ang nagalalabay da. Plus ang mga tao bla so na ginahimo lagyan da shortcut ang panaad. Nga balay na dito sa likod bla subat to mo. May mansilingan da. Oo. Na ginahimo lagyan da subong gawan na sila. Ginubalian na. May mga subdivision na da skilid ban mo puntada. Ginubalian na. Okay. So ang security kinhugtan kay ang plano ang sumray bilog gina i-renovate mo. I see. Para sa preparasyon sa Western Visayas Regional Meet. Daw si games magaling ni. O kag palarong pambansa. Okay, kitang host diri no? Yes. 2021 lang ako masala. Ti preparation na sa. Yes, dapat lang. Kung makabiya na gid man, sunod ka tuig ining mga garden himo na aksumray na parking area. Parking sa masalakyan. Baka tahom no? Pangitaan sila, tinguan sa provincial government, mapangitaan na sila plastaran na gid ya. Kung luyag nila magbalik dira plaster, agi sila sa ginatuwag nga legal agreements. Pwede man aguro manegosyuhan Yes. Para maka-earn man ang kwan Kay ini ang sumuray ka plaster lang sila, gaganar sila kung si Governor Lacson Papamalon, gaganar sila, gagamit sila libre sa tubig suga, pero ay sila sang balik sa provincial government. Tsakto na kay gingastuhan na sa gobyerno mo. When na mention si Governor Lacson kung pila ka tuig ila sa nga pag plaster da. Bisan kuha na lang na, bayad sa nagapanilhig da, panglimpyo da. So, ga-income sila, ang provincial government why ga-income. Tiya mo na luyag ni Governor Lacson, kung ga-income sila, maka-income ng provincial government paagi sa pagparmahanay sang kasugtanan. Mayo gina. Attorney Ray Frando Diaz II. Ang aton nga istoryahan ay naglambot sa agreement nga ang ila deadline nga ginhatag ni Gov which is until tomorrow itumanon ta na siya with respect to the structures kasi lang mga structures yan namon hapon sila na kang talon kag pangsaylungon ang budlay ang mga tanom nga kung idali-dalion pang
hakpaton ng pangsailuhon base magkalamatay kanugon. Ang ila tanong pwede mag-stay dutay. So we agreed na until the end of December, no, this year, December 31, pwede na nakatiner. Amat-amato nila baligya na, amat-amato na nila transfer sa ilang iban nga mga branches, kaya mga branches muna sila sa ibang lugar to protect the plants, no, kag mapuslan pa nila. Nagambal sila kung pwede sila katiner in other areas, but hambal na naton nga we will be doing overhaul nga mga pag-repair sang panaad. So muna, mayo lang kay Mantigin hatagan man sila sang dugang nga panahon sang provincial government. Amo na hindi niya ka tamaan ka harsh ko baga ang gobyerno taya kinatagaan gid tsansa. Nga dason kun ara pang magyapon da kag pangganuyon kamote malai naman nakaron ng gobyerno pareho di sa Bacolod. Kapila na sawayo na sa downtown sige mangyapon di kay gin pangganoy sila lain na ang taga Bacolod. Yes. Iban nagsumbaray nga mga gardener sa ilohon nilang nilaguro yung tanom nga makabato sa number one klima, makabato sa pagbiyahe. Ang iba silang sobre may mga plastaran man ang kadaan mo. May iba nga lugar mga pwede na sa iloto. Basi pwede sila kayo sa gwa sa panaada may mga bloke-bloke man nga nagaparkila action bar mo para at least ara lang sila sa panaad gyapon ya. Yes. So ang ining mga hindi guro gid masaylo nga mga tanom magsumray ining tanom bilang gatender sa bugnaw nga klima. Ti bugnaw na mo aran nas dalom na sang eucalyptus mo. Kakahuyan na da mo. O kakahuyan. Basi amo nang hindi pwede gid masaylo kay mapatay manog kanugon. Correct na. Oh, mayulong ko tani kung mga tanom lang sobra nga mga huya-huya tino-tino kag kamantigi. Bisan na duhon mo na. bisan utdon mo na iya bayaan mo lang da basta ga bukabok lang yung duta yung buhi niya bo. Bisan nga lamutakon mo na sa balik mo sa adlaw ga buklad bang Japon mo. Oh, galing kay ini sobra nga mga tanom nga mga huya-huya tino-tino dugay hindi tanan ni makita usbon laka na tuno doon nagadula man ang species la na huya naman sila guro huya ni sa una mo ning nami hampangan mo anong ang hampang na ang hamros hindi kuhiton mo sa lab kipot sa tuno di bla mo sa huya kabalo ko sa istorya sina sa huya ang istorya ang istorya ko no sina bata na sa isa ka hari kag kwan mo nang reyna di mahuloyon gid sa kuno may tunok na sa. May tunok na siyang huya-huya. Oo. Di karon kay ginsulod may nagbisita sila balay. Buora ka huya ya kuno nga. Nanago siya. Basta nga way na gid siya kabutwa pila ka tuig nagwa amon to siyang huya-huya. Ti amo na subong ara huya-huya. Bata sang hari na kag mga sang abi ko na ya kon hikapon sa dayon na kipot ken huya sa. Ati na mo ginagawa. Diya, istorya na. Tining tino naman ni Action Bray. Ano istorya sina? Ang tino niya kabudlay ni singiton mo. Tuno? Yawang ka na yung suhot? Yawang ka singit. O ko abla singit, kung masingit mo tuno-tuno. Kita mo na sa mga social media Ginakamang para gani mo. May tamis yung kunong tuno-tuno. May kukaons na Sige. Amo na sa panaad, siluhan ta naman ang ginaproblema. Sbong. Negros First Palapala and Food Terminal. October ng target action bray nga makompleto mahumanta nimo sang kontraktor nga Dynamics Builders and Construction Company. Tiyan galungo man ang provincial government subong sa idalom ni Governor Bong Lacson kun ano gid ang pinakarason nga away ni malabot ang ginatuwag nga date of completion. Kag subong way pagani atop sunod kay attorney Referando Diaz. Ginmanduhan ng Provincial Legal Office para i-review kung bala mayara sang ginpermahan niya kasugtanan kag kung pwede mapapanaogan sa penalidad kung mayara ginman. Di may completion kita mo. Oo. Kung kay kung tani ang sobray hambal na Diaz subong tani nga binulan dapat napuslan na sa provincial government. Do giningagaw pa na sa Mascara Festival gani, di ba? Yes, amo ganang target October, Mascara Festival. Palapala damo sumaray sa mga una nga rason da kung nga naatrasar na una why na insigida maumpisahan ang construction bagod may mga nag-standby pa da nga mga urig ni nga daan nga mga manugligya da no why to sila sa iluhan mo why sila relocation site tubtob na ngayon sila nga ibulig to sa kwan sa sulan sa Bacolod kadara sila makaplastar sa kilisan dalan Hambal de Diaz hulat doon nila ang inspirasyon sang kontraktor. Kasi may mga rason nga delayed.
Basi kon bangod sa ulan, bangod sa bagyo, bangod sa baha. Tiyan mo ginapirmi Akson Mar. Oo. Pero ang laban-laban Akson Bray, may kasugid sa akon nga kung gisang rason Akson Bray, inang hulam-hulam equipment bla. Ay, nagkontrakto. Oo. Para sabi ini nakaumpisahan na. Hindi na niya hindi na niya masuot sa iban kay ilan na niya project. Okay. Oo. May bago sila nga project spiak. Ang equipment di hulamon na nay. Dito na gamiton. Amo na kadili. Tiyan mo na nga pasapasa, galiga kadugayan ng isa ka proyekto. May amo na nga senaryo May amo na senaryo sa pila ka mga kontraktor. Way kita ga hambal nga amo na nga kontraktor hindi sila. Basi pa lang. Kaya mo na sobra ang sugid ba sa aton sang pila ka mga matanda kon construction company pagkabalan. Pero ang nagsugid mo sigurado na nga piho na ang inhambal Akson Mar. Kabalo gina siya nga piho na. Oo. Kay kulang na equipments nila mo. Oo. Tanan nga mga proyekto hala intra-bidding, hala bidding dire, bidding didto, tikod dumaog sugdan didto pabayaan. Umpisahan nga daan para nga hindi na makuan sa iban. Kung may umpisahan na, hulaton na tapuson. May bag-o naman, kuha na ng equipment kay mga umpisa naman to spiyak ko. Kay mga tao na pasapasa. Para sa yakatabo. Mga tao dutay. Oo. Isa pa kita. Karapon Akson Bray. Ulaton tadi kay way pa naman sang ginatag nga plaso. Ang provincial government kung saan gid dapat mapadala sa explanation ang construction company. Balik ang Atty. Diaz. Nagsalo man lang kita, aton lang gina-facilitate naman kung anong kinahanglan pa nga para magdasig for the good of the government, for the good of the public, nga dugay na tani gusto man mag-usar dira sa area ta. Ang promesa supposedly October, in time for maskara. So, gintinguan, pero way manggapon natapos. Na-expect, inspect ko, way pataatop, no? Ako pa sang kulang. Still, I will exhaust all means possible nga ma-follow up kita sa engineering taga department para buligan man ang pag-facilitate ng padasig ng aton nga construction. Well, ipa-review ta na sa legal office, no? What are the legal repercussions, ano ang mga penalties, kung may ara, no? Ipangalit ka sa ila recommendation. Ang engineering office man will also give us a recommendation kung dapat gid man tagaan penalty ang aton contractor o kung base may mga justifying reasons ipagibon tayo na, no? We will listen also to the side of the contractor if there are justifying reasons para nga mag-delay ang ilang mga trabaho, let's say ulan, baha, whatever na, no? We'll see kung ano ilang rason dira. Balaan taman, no? But ang legal gid na may official function na para mag-review, mapagawa sang legal opinion. Hindi taman sila gusto pagpangunahan, no? May ara mo ko opinion nga ako, pero we have to respect the department nga nag-handle sa mga legal affairs ta. Ang ato naman construction, respetuhan naman ang aton nga PEO, ang Provincial Engineering Office ta, kung anong ilo opinion as to kung may delay, kung may salang iba ng contractor or base may contributing factors man ang project. Kalugon sa opportunities, no? Tani na usata na labo na mga pumuluyo ka nga nag-beneficyo sila. Ganyan pala, isa lang ini sa tatlo ka mga dalagko nga infrastructure projects nga patigayon sa ani administrasyon ni former Governor Alfredo Marañon Jr. Palapala, Negros First Residences, Mambucal Hotel. Wow. Nagamit na Akson Mar, mabukal. Mambucal Hotel, way pa po. Isa pa na, no question man. Ang atop do okay naman to, di ba? Okay naman, pero nagligad do pagkanto ko. Sige pagapon ng kwanto. Sige pagapon ng construction. Ay, galing. Way pa na formal nga ma-turnover sa provincial government. Kag hindi ka dapat batunon kung walang alang manas pananawan sang provincial government. Nagway pa i-operate. Kagway pa mahuman niya. So ba dito kalawig na, no? Gani. Ang nahuman-human kag nag-operate so far mo pala ni ang Negros First Residences. Ay, cyber center. Ang cyber center so nabray way na sa malakip sa dako nga infrastructure project kagin punduhan 1.2 billion nga loan ini siya. Ina separate na sa nga loan
600 million pag nga loan. Pag ini sa gali, yeah. Oo. Okay. Oh. Gina problema pagid. Hindi ka bayad ang Oo. arkila. Gina problema pagid na sa provincial government subong. Ati, ikuha na. I-troubleshoot mayo na para mapuslan gid. Sa mo na yung ginatutukan gid ang sumray para nga kung paano ni maplansa. Nan. Yan nga mga problema. Para di si former Congressman Albi Benitez, kabalo. Basta Yes, negosyo, sa ang economic. pangigina. Oo. Pesos lang na sweldo ni kwan mo. Kanino? Ni Benitez. Pesos kada tuig. Grabe, no? Isa ka tuwig na, no? Piso, no? Oo, piso. Kaya hindi ka pwede nga free lang mo. Hindi pwede. Kaya na lang mabutang agad. Piso. Sweldo. Grabe, no? Piso. Tarigin bato niya lang nakaging donate na sa mga orphanage, no? Oh. Ang kasunyogikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedovaya o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kadlaw ko sa piso nga sweldo ba? Si former 3rd District Congressman Albi Benitez, action hands, kundi economic manager gida, sang Negros na subong. Ang sweldo ida sa isa ka tuig, piso. Grabe, no? Piso lang. Dapat ganun, hindi siya pasweldo mo, hindi pwede sa gobyerno nga librehon mo ya ang trabaho sa isa ka tao. Piso lang yung sukoto ya. Ti sumbagay, ano niya man ang kwarta, no? Ay, grabe ya. Sige, last 8:11 makaksyon sa aton sila pagpangalagad. Endorse na sa inyo, ang Life Extension Vitamin D3, ari may mapuslan tadi, no? Para sa aton sini ika ayong lawas. Pampabakod sa immune system sa isa ka tawo, ang Life Vitamin D3, ang Life halong kamo sa mga piki nga mga baligya nga life extension kay problema, no? Hindi nyo mapuslan ina nakagasto pa kamo. Para makasigurado kamo ang LE dira nga tatak amo ning pangitaon nyo gid, or bisita kamo sila sa nga klinika sa GA Esteban Building, Lacson Street, sa kilid sang DHL kag lapit lang sa Burgos, Lacson. Nandira piho kamo kag libreng consultation sa mga medical doctors. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayang gabi lang gali, subo nag-monitor si Marilyn kag si Manong Nick Kono Hironaga, no? Kag sinang Dolor Rabotaso. Good evening gid. Dira sa Celine Homes ini. Bao, salamat gid sa pag-monitor. Si Manang Ninfa Malones sa Binituaman nag-monitor. Joshua Danlag. Anamang kotse ko na post ko nun sa Mandalagan. Ara, pangita adabla sa page namon sa Aksyon Radio kay makita mo ng tao nga nagahapaon. Nagkwanto siya mo, nagdalagan siya kagin check sa LTO, pag tuki sa iya, may balon siya isa ka sa siya sa ginapatihan siya mo. Si Linlin dahil ang paso, good evening Action Bright, tamya ko lang si Papa kag Mama sa Sitio Paho, Kabagnaan, naga-monitor sa buong San Juan, Metro Manila. Jose Mongcal Torilla, good evening. Ronel Tolentino Zrain, tsakto ko. Good evening, Action Brian. May update ka mo sa Isabela now. May encounter to. Sa Binalbagan to, sir. Tapos na gina. No? May duha, isa patay, isa pilason sa NPA. Suno, ya kay Sir Aribalo. Monitor lang ko ni Dumagiti. Subo nga. Taga-kumaliske siya ko, no? Bati salamat, gidrasi niya. Hi lang ko, no? Sa halin sa kay Rabel Verden na Mamilya. Good evening, Sir Bright.Amiyaw ko lang Papa ko Tiroy. Subo naga-monitor. Barangay Montilla, Moises Padilla. Salamat. Ivony Barbon. Imelda Hamilo Bangguanga. Mayang gabi. Bado si Kwan ini, no? Si Kapitan ini, no? Last 8:13, pagbalik naton, si Aksyon Nonoy de la Cruz na. Sa tong tawo nga ginpatay sang iya hinablos kag bayaw sa syudad sang Sipalay. Damo si Aksyon Nonoy sa eksklusibo nga interview sang pamilya. Ano giblang rason? Ano gid kaakig sining mga suspect nga gin-chop-chop nilang tawo? Ginutod-utod nilang lawas isang tawo mo. Grabe iya. That's why kung i-post namon ini sa social media, gina-block ini sa Facebook, bangod sang tuman ka brutal nga pagpatay nila sining tawo, daw baboy ang giniwa-hiwa mo. Pagbalik naton karon, dugi-dugay, standby. Objective. And now, here's your anchorman.
Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 8:24. Ginandorso tawan sa inyo makaksyon ang DTX 500 ini cleansing sa tonsining lawas and nagapanubo sa level sang sugar. May kompleto nga management sa liver detox kag dugo mga kaksyon.
ang DTX 500. Pakitaan nyo lang sa mga butika. Ini para sa ikaayong lawas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Lastar mga kaaksyon, kay dugay-dugay, pompisahon tanas aksyon nonoy sa pagbalita sining isa kalalaki nga brutal ginpatay sang duhaman ka mga lalaki dito sa syudad sang Sipalay. Grabe nga pagpatay, nagbinulag ang kamot. I'm sorry sa nagapanihapon. Tiil, nagkalautod, kag nagkalawagwag ang kasudlan sinibo. Grabe. Ano ginayhan ang sala sining tawo nga ini. Anyways, may gabi lang halin sa kay 4987. Good evening, Action Bright. Amo na silang pigadong sosyal. Salamat, Gid Bray. Parte ni siya sa pagasto tablasang 11 bilyones pesos para sa SEA Games, no? Action Bray ba, pwerte na gid kamahal nga kaldero, haw? Do hindi man reasonable kay si Manang Evelyn niya sang sumag. Tiyan mo nagali nang ambot lang ko ning kaldero nga ni malutuan ta ni linaga plakadlaw. Do kamahal gini kaldero ni patukod subong ni Kwan ni Cayetano. Kabalo kamo ang jacket nga ginasuksok subong sa mga opisyal sining SEA Games nga ini. Kag ang mga idonto ko na lakip diring mga atleta nga ini, tag 6,000 ya aksyonan. Oh, 6,000 ang presyo sang kada jacket ya mo. Oh, kay Willie Rebillame da sa programa niya ginapanghaboy lang nila sa mga galantaw da siya. Naman kay 8560. Good evening, paliyog lang ko great family Agustin kag Prospero sa Candoni. I'm Lainey Lagasan sang Bago. Salamat. Halin naman niya sa kay 8053. Good evening, Son Brian. Para sa akon, dalo tab-a na ginaya ka gasto sa SEA Games nga inihaw. Tani ang gingasto, ginbulig na lang na sa mga napiktuhan sang kalamidad. Stogi din niyo. Stogi ng imo, no? Makalulukoy man sila tani, gamiton man sa gobyerno ta ang kwarta sa tawo nga halin sa tax kaginsakto balahaw si Tintin ini. Ato sa Mindanao, nagkalarusdak ang mga buluthuan sang linog, ang mga infras nga panagyahan sang gobyerno, puloyan sa mga pumuloyo ay pakabalik ang pila ka 30 to ka mga barangay nga mapumuloyo kay way kwartay patindog balay. Pero gagasto tayo tag 11 bilyones sa SEA Games ngayon, no? Pwede tanig kapos mangayo tayo sa donation iban sa pungsod kipigado kita. Ay, Pilipinas. Halin naman sa kay 6924. Action Brian, daw sobra naman kadako ng 50 million para sa igasto dira. Nobi kong ginbulig na lang na sa mga biktima sang linog. Mayo pa si Ardine sang silay. Nan. Kita mo nga mga opinion. Swak na swak ng mga opinion ini. Halin kay 4917. Tito Bry, good evening. Greet lang family sa mga Gakoma kag Pragata. Thanks si Tito from Aimee Ann Kizan sang kag si Maing. Thanks Tito. Sige, salamat gid. Mayang gabi man kay Mildred kag Salde, no? Tugunon dira sa may Kabugwason, Barangay Mansiringan, sining syudad sang Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Last 8:28. We have on the line Aksyon Nonoy De La Cruz, ang aton sini reporter gikan mismo sa syudad sang Sipalay nga naakigan sang hepe. Online sa naakigan sang hepe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kada mo report naman ang intro ko si Aksyon Nonoy, ayos man. Okay man. Okay. Hindi ka kadlaw lang kumadumduman ko mga mensahe lang nga. Teka ka, ino na seminar ka naman gura. Okay. Grabe may mga balita mo na subong na. Way ko yung kadlaw ya sa mga balita. Hagkadlaw ko yung nakigan kablaw. Ida, lawag lang aksyon nun. Aksyon nun, kumusta? Grabe na mga balita si mo na? Amo gani Action Drive yung gabi sa imo kag may gabi gisig na palabati sa Action Radio Bacolod. Sa nagligad nga sinimana daw ga pagampuay mo di permi kay daw ay balita bla. Pero magambal ka panampuay ka mas nalipay ko na kay ti wala balita mo, di bla? Gani malinaw kag matawhay. Nan. Ang source ng balita tapos nagligad sa hinubaan lang ginahatag man sa ato ni Police Major Clifford Batadhay. Ay, kabuhat siya na? Siya permanent na siya nga Chief of Police, ha? Sa hinubaan? Permanent na siya nga Chief of Police. Sa hinubaan, no? So, sobra pala siya sa kabulan, ni permanent na siya. Diba, siguro mayo mag-amuba kag mag-akomodar sa mga bisita ka pinalanggaon sa mga men? Mukha dito, akseptado to siya isang mayor to. Pero
Kag ginayo to sa provincial command ang balita ko nga i-permanent namon siya dito. Okay na yan daw ay gid sa kapal bla. Bo, Purtino, congratulations. Sino to gani? Si Police Major Clifford Batadhay. Bati, good luck dira sa imo sa nga trabaho, sir, no? Grabe nang imo nga krimen kagabi. Abi isa section unoy paano tabo ini? Oo. Action Bray, sili ko gani sa pagkaligat sa pila ka sinimana nga malinong kag Batawhay ang aton area. Gin sugata kita sinyo sang asod-asod nga kung sa Tagalog problem nga karumal-dumal na krimen. Daw hindi mapatihan bla pero may kamatuoran kangay sang natabo sa tong 8 ka tuig nga bata nga sa paggagamay-gamay nga napatay niya ang iya sini nga kaugalingon nga amay, no? Deligaran lang isa ka adlaw sa kagabi. Kahapon naman may ara naman sang natabo kag pwede na gid ni, no? Hindi ko na lang pag-iko nun kita yung manda ang litrato nga gin send ko dira. Basi gina madulaan ka na bla ang nagapamati nga nagapanyapo, basta ginhatok-hatok lang amo sina. Ginhatok-hatok kag kun way gin amat-amat tipon basi kun hindi na mabilog ang lawas. Okay na ginapta mo, no? Sino nga lagid sa biktima ng aksyon noy kag mga suspect? Ang biktima ti amo ni si Lito Bawaan, 58 anyos ang edad, taga Strangers Paradise, no, sa Barangay San Jose. Parela ni sila sa barangay nga tabuan sa tong Gentero to lang amay. Kali atong lugar nila to bukid na gito. Ang mga suspect ang mga suspect bayaw niya, no? Kag hinablos. Si Bonifacio Tabanaw, 47 anyos ang edad, may asawa. Kag taga Barangay Hilmontilla ini siya. Dahil siya nga barangay taga Sitio Hinablan, no? Barangay Hilmontilla. Kag ang isa ka suspect na hinablos man sang suspetsado, no, po yung mga suspetsado na sa karon ini si GR Bacornay. 24 anyos ang edad kag taga Barangay Kabadyangan ini, layo na niya nga barangay ang ginapulian sini, no? So paano to sila nakalabot, isaysay naton action dry, no? Kag kung paano natabo ining makasidig ni nga hitabo. Siling ko gani ko sa Tagalog pa amo ni ang pinakakit na terangit karumal-dumal, no? Nga way kaluoy nga ginpatay. Sobra nga kaakig posible ang nabatyagan, no? Kahapon, mga alas 6, action dry, pasado, sang gabi, natabo ini mismo sa puluyan sa biktima. Sa puluyan mismo, sini ni Mr. Lito Bawaan, dito man siya napatay. Kaga, wala man magpalagyo, ining mga sospetsado nga si Bonifacio Tabanaw, kag si GR Bacornay, Tabanaw, wala na lagyo pagkatapos ng krimen, no? Kag dito sila nadakpan, gindakop gali sa mga kapulisan nga kung sa diid na recover dito ang isa ka kutsilyo kag isa ka binangon, no? Ining isa sa mga suspetsado ining hinablos na si GR Bacornay, may pilas ba din si action dry sa nato nga bahin sa iya sining nga tiil kag sa nawala nga bahin sa iya sining nga tudlo kag daw ma-disable gito sa nurse nga pamangkot ko kaya ang tindol yan nibla na utod gid ining nagapa-function sa mga joints, no? Na utod gid, no? Karon really nagwa ang balita nga posible pagtimalos ang nangin kabangdanan sa pagpatay sila sa kay Lito Bawaan kay manti nagwa ang balita nga sa tong 2012 ang uton sang suspetsado nga si Bonifacio Tabanaw ang iya sini nga uton nga si Roberto ginpatay sini ni Lito Bawaan sa tong 2012 pagi sa paglutang kag iya nga ginlutang kag tubtob nga mapatay dira man mismo sa ila sila nga puluyan nga kung sa diin ang krimen natabo man kagabi dira man mismo man nga lugar, no? Isa lang ka lugar ang napatyan. Okay, so amo nang ginalantaw action dry nga posible nga rason kag motibo pero nagtigwa gid kita bisag pulis kani amo na ang pagpati nila kay ila magibasihan ang naglanapo nagliligat, no? Pero namangkot kita action dry sa asawa mismo sang biktima kung ano gid ang nakita niya nga motibo kag babakod nga rason nga ginpatay ang iya siling nga bana, no?
Para sa dugang gali nga hibalo sa aton mga kauturan, ining asawa sa napatay nga si Lito Bawaan, ang asawa niya nga si Josephine, utod ini sang sospesado action no? Utod ini ni Bonifacio Tabanaw. Kagtiya man ini ni GR Bacornay. Kaya ang iloy ni GR Bacornay, utod sa asawa sa ilang naging patay nga si Lito Bawaan. So, pamilya gid, no? Pamilya gid. Di karon na kumo nga may natabo sang nagliligad so tuig 2012 nga kung sa ining si Lito Bawaan nagpatay sa kay Roberto Tabanaw na preso ini si Action Bray gipasakali ni sa sang kaso kag na preso ini siya mga 5 ka tuig nga napreso siya Ining napatay ining napatay mga 5 ka tuig nga napreso siya siling ulihi lang nakagwa siya bangod mga nagpiyan sa ini Action Bray kag malapit na 3 ka tuig naman nga rin siya subong sa laya o kung sa gwa no kag matabo ining krimen karon ariyo gin saysay sang asawa kun ano gid ang nagkalanabo kag ang ginalantaw niya nga rason kag motibo kung nga ang ginpatay sang iya sini nga utod kag sang iya sini nga hinablos ang iya sini nga bana Action Bray. Aring interview Action Bray ipabati naton para nga matagad ang aton mga kulturan kung ano gid ang nangin motibo Action Bray. Okay. Kung natin subong ang asawa sa biktima nga si Lito Bawaan. Magkonsita kay manang kay natabuan din siya kapon siyang matagad ng krimen. Sino kayo nga nagkapalit na? Josephine Tabanaw Bawaan. Okay. So, arak-arak po susunod sa inyo balay. Ano natabo ining krimen? Susunod din po sa inyo balay manang? Oo. Balay. Okay. Susunod sa balay. Pwede mo masaysay sa ito kung ano ganda nagkalata po. Ang suspect, utod mo, ang isa hinaplos mo. Okay. So, anong natabo manang? Di kaya rin sa palay, pagpuli ko na lang kaya ina sa may tiyangge. Sino? Ilang manghot ko kasi hinaplos. Naglagayan sa may sangge na nagainom sang beer. Tapos ako yung nag-dito niya sulit sa balay nakainis yung dito, arak na sila ng sunod. Oo, pagsunod nila sa balay nung nagbalay man sila nangayo pa na sila sang mayong hapon. Pinagsabat na akong lana nga mayong hapon man. Ako katindong balikan ta sa aksyon no yung material mag-aksyon na dula ini siya no ang ginapresentar niya asawa ato sang napatay sining isa ka brutal nga krimen dira sa syudad sang Sipalay nalagi lang kay daw na dula sa aksyon no ya balikan ta siya sining nga mga tiniyon kay ginapasaysay to kung paano gibinatabo ini nalagi lang last 8:38 sa aton sining nga pagpangalagad. Okay. Go ahead, action noy. Sa dyan kaya nga yung recordero masulit siya. Gali. Sige lang. Tabanaw Bawaan. Okay. So, arak-arak po susunod sa inyo balay. Ano na natabo ining krimen susunod din po sa inyo balay manang? Oo. Balay. Okay. Balay. Pwede mo masaysay sa ito kung ano rin ang nagkalata po. Ang suspect, utod mo, ang isa hinaplos mo. Okay. So, anong natabo manang? Di kaya rin sa palay, pagpuli ko na lang kaya ina sa may tiyangge. Sino? Inang manghot ko kasi hinaplos. Naglagayan ko sa may tiyangge na nagainom sang beer. Tapos ako yung nag-dito niya sulit sa balay nakainis lang dito, arak na sila ng sunod. Oo, pagsunod nila, susunod sila sa balay nung nagbalay man sila, nangayo pa na sila sa mayong hapon. Pinagsabat na akong lana nga mayong hapon man. Ako katindog sa may kwartahan namon. Ako ba nagatindog man, gusto nakalikot na kwartahan sa kusina. Kasi pag-amo ko sila, nakita ko bilang kamot sa hinaplos ko nga, naging amo yan na diyo. Yung buno yan. Oo. Kita nakita ko nga sila mo yun sinanan ko yung patwe talaga. Ano nga pangayon sang buno? Ang mo yung mga kulay makita. Kayo mo yung makita. Wala ko kung anong nagtalaka po. Kaya wala na ko sa talay. Nagdalagan man po, pangayon ko din. So,
Sabot silingon ang krimen na tabo mismo sa sulod sang inyong Oo. Nakita mo kita grabe. Ang ibang putod ng kamo, pagpipil, no? Dapat siya gaga makita, tanga daw pagkakoblit siyang kaki isang mga suspensado sa silang biktima. Manang, ang imuutod sa una, authority report nga inuutod mo, pinapatay sa imo ka na. Ay, mga sila nga yung... Matod. Oo, patay sa kakutan na. Ang mangkod mo man to, atong laon nga si Roberto. Oo. Ano nga to ito manang? 2012. So anong rason nga pinapatay ito sa imo ka na? Pangingon, pero? Pangingon sa? Sa anak ko man, sa inaklo siya ng dala kasi ang anak ko, pag ang tinuya, ang panginunan sa papaya. Close ate. Sila, duwa mo. Wala masikat yung pamilya to sa ila, tapos pero wala masakit para sa inyo. Wala. Hindi. Dapat ko lang daw sa mga lindahan sa may sato. Mahapit na sa balay. Sa mga series na? Sa inaklan. Ito malindahan na sa lahat. Inasya sa balay. Kaya yung mga pinakal, ano yan sa mga bata. Napanghapat. Wala sa pamilya. Wala sa pamilya. Sino yung nakaunon. Okay. So karon ang imo iba na sa nabalaan mo dapat Panginoon tungod siyang kalapit siyang imo bata kasi ang imo nga mangkot. Oo, wala Panginoon kaya hindi na sa gusto galing nga magkalapit. So ang akin dahil sa Yapiyo, so hindi siya gusto nga nakakagan. Okay. Kaya nga tagaan balagalo na ako. Okay. Ano man yung nakagaan sa inakitaan wala man. Wala man sila mga pamilya. So natabo atong krimen, ang report na tiro sa imo ba na? Tiro niya? Oo, tiro niya. Tapos mo sa balay? Dahil nakatay? Hindi na nakatay. Tapos ipasakaan siya kaso? Oo. Na-preso? Preso. Pila ka to eh? 5 ka to eh. 5 ka to eh. Okay, no? Nasintensyahan siya o anong natabo nga natagwa siya? Yan sa ano siya? Diyan sa to siya? Oo. At yan sa to? So pila na ka to eh? Yung tinere siya ba na mo sa duwa? 3 na ka to eh. Oo. Okay. So, ang si mo man ang kabalo ko, asawa ka, utod ka sa mga suspetsado. Posible nga ang rason kung nga ang natabo ining krimen, pagipatay sa imo nga mangkod, sa imo hinaplo, sa imo sininga bana, sa daw karon dumal nga pamaagi. Pagod sa to kay ang ila utod, ang imo palito, ang imo to mangkod nga halaon. Yung patay sa imo bana, posible ang rason nga nag-revenge sila. Hindi na ako ang rason. Kasi gusto pa nga, kung ako kita ang rason, sakto ka, patay na nila. Ay, doon naman sa nakagawa. Pag ulang din ang mga kapo mo, doon may kalain, hindi na sila mo isang buot. Tanong liguro nila eh. Hindi, liguro nila sa ilang balasyagon. Wala ang kasakit ang mga pinaga. Wala nga buwa sa iabibig. Ipang hapoy sa ilaw. Hindi ko nila mabaton. Ay, may huli sila inya. Sa imo nabalaan daw lain niya rason, why na to ya? Daw nalimpatan na to ya. Wala na to ya, nabaton na to ya namon niya. Kasi niyo, pang katapusan sa October, intang buyayaw na mo sila. Amo na, inang lingkod. Daw ito, kipa pala, ang gapaligawak pa na siya nga, tanawag mo niyo pala, inyo opera, kambalay, hindi amo. Okay. Kapobra ka pa balay. Sila kinpobra nyo? Refer lang mo. Hindi amo ni inyo opera, gintang markahan nyo lang akong data. Gintang hinuslan nyo. Ako pala kung nakalang akong data. Kung hinuslan ako nung nila. Kami bata ka nga nagabuling sa inyo. Kaya mo naman pare-pare. Ano sa abroad? Wala, lang sa antike ng... Ang magabuling ka pare-pare na. So, nakalain sa mga panghambalatong sa imo ba na sa imo utod kasi may na-plus sila nagobra? Oo, sakit tayo. Yung mga pinaga mo. Bilang pala na sila nga hindi sa gusto nga mag-tapak sa balay. Action Noy? Bilang sino pa kuno nga pamilya ko, hindi sa magsundot nga magtapak sa balay. Kaya kung maagpan, yan ang kuno nga may isa ko sa pamilya nga magtapak sa balay, iyan man aksyon. Kaya mo na nga, ginapaandaman ko sila nga, hindi nagig ka mo magkanto sa balay. Action Noy? Isaw. Siyempre sa ito nga, sibot lang man ang tanan.
So nakibot kay kahapon kay timita ka pagpaandam na nga giniguyan ang imo ba na nakibot ka kahapon nga imo mangkod ka ang imo nga inatos na kinapisa. Wala naman ko nakibot kay gahanto naman ginala sila mong siyo kay sa matabuay naman gina sila. Sito okay lang man. Tapos sila mo way sa paya nagpaandam ng imo ba na hindi magkadto kaya putra. Sini lang sila paandam mo para na ginagat sa dinner sa balay. Ang iba na. Oo. Aksunonoy. Nagiligan mo nagdinner sa balay. Aksunonoy. Ano nga dito pang Maurisyente pang Sumayan. Oo. Kaya hiyaan mo na itong ano na Porsyentuhan. Ulit sa balay, nag-dinner sa balay, dito na. Gusto ko siya magpaandam siya. Amo pa lang tumuna nga kay na lagi na siya kapon. Sugod siya mag-wish sa istorya nga pamatyon niya pa nakita sa inyo. Nautod, dalagid lang. Balikan ko karon sa aksyon no ya, dugay-dugay no. Dalagid lang kay patapuson ta na lang tong interview niya no. Porte no. Do hindi magid gani matawag naton nga timalos ini no ano nga sitwasyon pero ti do umangyapon ano. Aksyon noy. Aksyon noy. Okay, action Brian, no? Gods na tana aksyon noy ya. Mabasa ta na nga mabasa ta na nga iya sini nga ka bibigro may lakip manigyapon to sa nagligad to nga pinatsanay da kag ang medyo haboy sa mga malain nga istorya aksyon noy ano. Oho. Di may balada nga daan siguro na ukat tublang kasakit sa unang nga nabatyagan ni Action Brian. Wala ito nga siya kay nagapanghawakan siya ka nagagatorisok niya kag pandaman niya nga pamatyon niya kung magbalalik kaladto pagkamuti sa balay, no? So, amo na yang motibo nga nabalaan sang asawa, no? Kag kita yati naga kung anong ihambal niya patihan takit siya yung ara tabuan kag siya man ang nakaibalo kay banay atong napatay kag utod niya ang mga suspetsado Action Brian. Pero ti kumusta na aksyon noy ang suspect nga napilasan subong? Okay man siya kaya ito siya din prison man sa gani. Kasi siguro ko dola ang kondisyon niya, siyempre po hospital, siguro atis na isulod sa prasuan. But so far, okay man lang kay nabudok na ito nga gamay sa iyang tiil, kag sa tudlo niya, no? Kaya nagdinumugay, nigalis sila sang iya sining tiyo. Nakabato pa ni siya gali? Ang victim nakabato ni? Oo, nakabato siya, pero video ko na. Halog na blang pang kwaketi na na siya mo na sa nga siguro sa kilid. Oo. Okay. Tapos ang tiyo sunod sa report ka nakuha naton, ining si Bonifacio, nagbulig niya din finishing niya. Siya na panglabo sa mga tiil kagulo kag kamot. Grabe no. I'm sorry, nagapamangkot iban palantaw kuno sa litrato so hindi ginaton pwede ma-post ni sa social media. Hindi na lang, hindi niya na lang paghandumang nga makita kay madulaan pa kamuga na magkaon na. Hosto gid na Action Noy. Salamat kay Action Noy. Oo, Action Brian, so para mo ning pag-follow up nato no sa sining balita nga ining natabo nga pagbuno, paglabo kag tubtub nga mapatay ining biktima nga si Lito Bawaan Villarin no nga taga barangay San Jose, Ciudad sang Sipalay. Sa gyapon direkta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility. Sa gyapon ining inyo ka aksyon Nonoy de la Cruz. Upod kita galidis kay amigo ta Jereo kag amiga Bikay diri kita nagpastar sa atong balita no kag sa kay amigo naton Mark. Aksyon Nonoy de la Cruz, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. May balana na naglabot sa punto nga nagyaw-yaw pagid. So ang lessons nga makuha naton dira hindi kita magpasagad kayaw-yaw sa mga tawo kay ti sila may mga kaugalingon mo nga mga balatsyagon. Kung may akig gabi idulog sa barangay kay istoryahan galigiti hindi man halos tanan nga tawo parihubing huna-huna ana. Kamo to resulta gido pinulihan ini siya sa mga pamilya man na no kag ti patay ining biktima kag ang pagkapatay sini naglinapta ang mga party sang iya sini nga lawas. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Life extension, vitamin D3.
pagadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay sa bisan anong kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dalang at palangga Madayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalagan palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:59. This time check is brought to you by ACS Manu. Pag may kasama.
May gabilang kay Ruel Lawanan or Lanawan si Roma. May gabilang dan na nag-monitor si Matinion. And Jose Mon Juan maybe guran eh. Gerald Mata, Cesar Bustamante Biloria Jr. Attorney, good evening. Salamat sa pag-monitor. And halin sa kay 4249. Good evening, Nong. Ang ilinaway na sila how ano na sa kapigaduhon o parte sa ilimnon. Kung isog na sila ti padalat na sila sa Mindanao para madudo ng isog nila. Utod. Tamaan na bikalawig yan ha. Tason gano'n nubuon talangin. Sige. Good evening, Action Radio. Hindi na car shop, junk shop na Leo sang St. Binild niya. Okay. So, oo nga, no? Junk shop. Car shop. Mamangyapon, ano? Magambal ka junk shop, ti baliligyaan sang mga tawag sila gani, tinipon nga mga pakilo na lang mga salsalo na. Endorso to sa inyo mga kaaksyon. Ang habon pampaligo Santon Planyos naman niya para gid sa aton lawas. Action. Buhay na kita sa igo pang oras mag-aksyon sa aton nga pagpangalaga dopon sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action 1 Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar kag Sir Elray Dotilios. Salamat gid no. Sa aton siningan News Center with Action on Defensor. And standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag diri naman natapos mag-aksyon ay isa ka memorableng istorya sa Action Farming Line. Maghilibati tabwas sa mamagyapon nga istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.